Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Una sa aksyon balita! Una sa aksyon public service! Una sa aksyon komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita! Ito ang aksyon! Radyo! Aksyon! Maayong gabi naman Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome din naman sa itong pagpangadagan. Hingin pala tuntunan ng Aksyon Night Patrol Program. Martes kita nga presentation Tuesday, December 13, 2022. Dumabalik pa tayo tanon sa may bulan sa Nobyembre. December 13, 2022 mga kaaksyon. So mga gabi diwat na makita mga durong sa inyo sa pinakamabagong madalag kong mabalita na tipo naman sa aton mga Aksyon Unit Reporters, ato naman Aksyon Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga buro balita. Padayon man ang ato magbantay sa pinakauling nga mabalita kag sitwasyon sa Dakbanos sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Imulsuan nato mga kaaksyon ang pinagkauling alakat man sa panahon. Sa dili ginama madugay may kaubod na nato naman nga Patrol 2, ato Navarra Patrol. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Azil Minardo. Back to back sa naman piloto sa patrol. Wala nagapugday ang agi hamis-hamis sa gihapon.
Aksyon Papang Nixon Tahoma. Padayon man ang atong pagbantay sa pinakauling nga balita national, balita international, breaking news kag flash report. Abot nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay sa News Center. Dugay may kawad man nato naman ng mga aksyon correspondents sa pagdulong sa pinakauling nga sitwasyon sila tagsa ka mga areas nga nasakupan, mga hospital kag blatter reports. Iban pagid nga mga balita nga linatipon, ika norte pa dulong sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Dili naman sa studio ay master control sa turman nga technical side. Abot nato ng puwersa ni aksyon Nelmar Madera kag aksyon JM Baikin. Sa ngalan man sang inyong regular nga anchor man sa nga palatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita temporaryo diri sa pagpangalagan. Diri sa inyo palatuntunan Aksyon Night Patrol Program. Ako naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Kamusta na naman ang aton maukod nga matag palamati? Aton suki sa kahanginan sa 61 ka mga kabaranggayan. Di man sa Dakmano sa Bacolod sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya man sa Negros Occidental. Kamusta ka madara mga kaaksyon? Kamusta man ang sitwasyon sa tagsa ka mga lugar? Manayanayab lang panahon subong nga mga tanion. May pila ka may area sa giro nga puwerte gyapon ka pa ang amo sini nga mga inuras. May alaman nga area nga medyo magumuguom ang kalangitan. Abi attendance check ka mo dara. Paibalo ka mo diri sa amon kung kamusta ng lakat sa panahon sa inyo tagsa ka mga areas. Para aware man kami kung nagainano na ka mo dara na may mandalakat sa panahon sa inyo tagsa ka mga lugar. May mga mensahe ba na kamong alayo ginaman ninyo ipadala lang sa turman nga text hotline 0963-757-0874. O kung hindi ka na mga kakso sa turman nga live streaming, i-search o randala www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ato ninatagan sa igdalupangod sa diligid lamang madugay. Aray na ako ka, binarak na ang mensahe nga nagasulog dari sa itong live stream. Dugay-dugay kaya tagan taginawstis sa mga kakson na ang inyong mga mensahe, suggestion, komentaryo, reaksyon o kung greetings. Hindi ka madara magkauya. Basahon na naton dugay-dugay. Subuman sa itong mga kakson nga nagaulat sa resulta sa STL. Pagalawago na itong mga kakson ang resulta sa STL dugay-dugay. Dari sa itong pagpangalagan mga kakson. Subong man ang nakataya sa loto. Base ka mo na masunod nga tagdaog mga kakson. At ito rin napagbasaon dugay-dugay.
diliman sa aton nga pagpangalagan. Aksyon Radio, Philippine Center Time, nas 9:51 na. Maayong gabi dira kay Sir Manjo Arnejo, nagapurok-urok na pamati sa Action Night Patrol. Si Sir Ray Flores Marioga, naga-monitor sila kuno sa may barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Ang DSB daw, Action Radio Country, gini ano? Basta Don Salvador, Benedicto, Action Radio, bakolod, gini Siyempre. Sir Jose Mongcal Torilla, good evening dira sa imo, sir, sa Banuasang Binalbagan. Sa tanan nga taga Binalbagan, happy listening. May lang nga pagpurok-urok sa inyo tanan. Sa mga kasimanwa ko dira sa may Isabela, sa 5th District. Mayad nga gabi sa inyo nga tanan. Kapay pa nga yung ayara gikamo sa maayo kaimtang bala. Mayong sitwasyon sa inyong lugar, manami ang panyempo, may peace of mind kamo, relax ang lawas, kay iba nagapaunay-unay sa sining mga tinion. Carl Kenneth Cañete, Action John, good evening. Greet na kuno sa Pumuloy sa Barangay San Jose, sa Banuasang EB Magalona. Sir Billy Albay, good evening. Nagaparok-urok man monitor. Diri sa ato nga pagpangalaga diri sa Action Night Patrol Program. Mayan nga gabi dira sa inyo, sir, ano? Kay Ma'am Jinky Dilagdon, mga gabi Action John. Kay Mr. Arthur Jeff Villasorman Van and Doc Matt Mayo. Sa mother dila kay Father Ma'am Jinky, si Ma'am Lolet, kay si Mr. Joe Dilagdon. Ara man dila nagamonitor si Ma'am Alma Oligon, Mike Montilla, Sir Noel Amar, Sir MJ Season sa tanan niya pamilya dira. Ma'am Jinky Dilagdon sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Happy birthday kay Governor Bong Lacson, naga-celebrate sang iya birthday subong adlaw. Pero tigin pa rin kayo na mga ka-aksyon sa nga gabi ang lights on ceremony sa may provincial capital Laguna. Ikatahom dara sang ilang mga disenyo, ara dara mga ka-aksyon, pwede ka mo photographic gidya ang venue, no? Subong man sa may plaza, pwede makamo kalagaw. Pero ako I'm expecting something better pa siguro. Pero 91st year pa man lang so bagong administrasyon, once in the coming years, taom-tahom pagidang disenyo. Sa Lagun, mga ka-aksyon, aras to nga sang Lagun gid mismong iladring Christmas tree. May araman sila bilin. Oy, pwede ka mo dira ka puro pa picture, no? Action Radio Philippine Center Time, 9:54 na. Sa ato nga pagbalik mga ka-aksyon, i-check na ang report sa ato naman nga patrol. Standby ka madala dali sa Action Night Patrol. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan
sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Ang mga Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagad. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Action Radio Philippine Standard Time, das Jess Udo na, pabalik na rin sa Action Night Patrol Program. This time, ka-action i-check na ng pinakaling sitwasyon sa palibot naman sa sunod sa Bacolod. Standby sa tunang mga action unit reporters, standby action Roger, action Nelson, and action VJ Apasible. This time, i-check na naman ang atong Patrol 2 na Vara Patrol with action Zil Minardo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Zil, may gabi please come in. Sanjan! Doga mo, al ka ba? Sanjan! Doga may ginamual ka. Medyo choppy mo sunod. Pero ko na mo. Ay, tapos ko kagin. Oh, wow, ano ginual mo kaginaw? Tapos sa kayo noon. Sana all. Na birthday kami kay Go. Wow, tingala ko man. Na Busog, birthday kay Go. na busog gid gali no? Gusto ko na Sanjan. Pati, damo sila, no, catering. Ah, tuway ka gito nag-take out. Yaman ta. Ay, kala. Yo, take out na lang gid na. Talagang gin sa bagan mo makami sa blessings mo from Gov nga pagkaon to. Sana all. Kasi Go sila ka-wish ah. Ano? Lagi na pamangkot sa iyong ma-wish. Ah, wala ka naka paano? Wala sa ako, good. Lagi na kagina nga mga friends from the media. Lagi nakapalapit? Oo, kapag walang ginatapos action dyan. Okay. Mga party dito. Mm-hmm. Sa may araang banda, sinaction dyan mga Project 1. Si Vice Gov, gani, nagkanta pa action dyan. Okay, always sa saya. Intermission kina si Vice Gov ya. Salamat na blaw. Salamat at tayo'y nagkasama na. Oo. Samang muli. Actually, amo ginawa na ginakanta sa mga jamming, black ko mga birthday. Oo. Amo nang ginakanta nila kalabanan, basta amo nga nakanta, nagdudumang ko ginamon nga principal, bla subong sa eskwelahan. Ang introduction sang video, kaya mo ginakanta ya. Salamat. Kaya daw pang jamming na, diba? Oo, gani. Kanami sa iya nga beat balaksyon dyan. Oh, may lang kami kinag-intra, wala mo saging sabayan. Wala na. Wala na, basta magulan. Kung sabayan mo sabaw. Pangilat, goro kag wala, nilihamak. Pangita-ngita, o nagkikatani. Tani, oo, te. Kanina talkshow dyan, no, damo man ang mga nagtrambong, no, ang mga city mayors, no, habang sila ng mga cities kag municipalities, mga board of directors man, ang board of directors, board member. Board directors na sa NECO. Board members ang 1st to 6th district. Sang, iban pagid ng mga district ni action dyan. Oo. Tapos man ang nagtambong dito kanina, kag mga sasagwa, nila nga nagalagaw lang, na jamming sa likod sila. Kasi ang, niya, grabe, ka-stricto kagina ang guardia. Tapos ang pagpasulod sinikiti madamo sa VIP section dyan. Okay. Oo, stricto gid sila katamang ginawa when it comes sa mga bisita nga nagagwa sa pagsunod diri sa may provincial capital Lagun. Ang yung mga alas 6 ni na mo ginigin pasiga ang light sa sulod ni sang Lagun sa gati so ang gapanghimos na amat-amat sini ang mga nag-cater dito. Kagin action dyan, ang Christmas light, ako ng Christmas tree balang ara sa tunga sang Lagun, na wala pa Manila na abrihan sini ang pwede ka kalatay nga magpa-picture kagito sa may Christmas tree action dyan mo. No, daging bataan nila sa tay para makakanto kadara sa tunga kag makapa-picture. Pero ti subong pag tanaw ko ginada may baral pa, na hindi pa pwede. I don't know lang kung saan nila sini i-open no para sa. Pero kaginaya nakadtuan na nila to. Natisinga nila or wala pa? Action dyan wala may nakakanto pa dito. Nasa may Christmas tree kaya rin sa tunga sinisang Lagun. Oo, pero nakitaan ko, huli ko na sa palibot ko na to, na may ara siya gali tay-tay, no? Nga pwede ka to makapatunga man. Oh, nakita ko na eh. May tay-tay siya, tapos ang tay-tay may suga, di ba? Ang sa tay-tay, subong na wala pa action dyan, suga. Ang panagot. Pero ang Christmas tree sa tunga, may suga na. Oo, may suga na siya. Ang sa tunga, kag daw may mga water lilies man, nga nagalitaw sa may tubig nga may suga man siya. Oh. Light.
Basta hindi naman buhay, ano da? Charot lang. Anyway, at least another attraction, Oo, kag ang ilan sini nga concept reaction dyan, ano ka simple lang pero attractive. Kaya di madagdag ko sila yung mga box sa pagina may mga usa, no kalabanan ni nila no usa gid may mga mushroom, no ari sa may playground siya action dyan. Okay. Nagdag ko nga symbolize ang regalo no nga candy nga lollipop. Nga man siya baston-baston pag yun nga candy na mo inaang ilang design nga. Diba, ang basing regalo mo yun, to man? Wala man? Wala. Ginatoktok ko ganyan, bako kasi wala akong may cash sa salon. Ginano mo? Ginatoktok mo? Oo, ginatoktok ko. Siguraduhan mo magtoktok ay hindi digto. Dali sa opisina ka matoktok para may siguraduhon mo, gid. Sana Magtoktok ka diya, sure ball ginaya. Gani? Kung digto kayo magtoktok, duwa pa naman basta may nakauna na blasi mo, Sana Wala gid may naka, wala gid may natsambakan sa pilang. Mag-abreak ka regalo, hindi mo gid pagalimtan nga updol mong tupad mo. Gani? Kay sipat-sipat na nga daan. Kasi may natago, kag wala mo nakita, at siya yung makita ha. Gani, may nakita ka pa dira ba? Wala man ka no? Pero nakakaon to sa? Oo Tiara mo lang liyak. Sana Tingala ko do tadlong ang lakat sang inyo nga patrol subong kay. Busog gali. Kung wala ka kaon, liko-liko. Do kung wala ka kaon kisa do ka balang-balang man ang agi Sana Hindi ka na magbalang-balang hanggang kurog-kurog ka ba hindi ka makakaon. amo na dapat. Amo tingnan namin kaya do tinong-tinong ganing lakat nyo. Bao perte gido. Diba ko klaro-klaro, ganyan sang video ya subong niya. Do wala, dala sang gulod-gulod. Galalain say no? Sana Okay, Sabado pa ta. Gusto yung lawas sa Sabado? Layo pa tong Sabado. Pwede ka pa kondisyon. Preparahan mo isang gusto. Ginahunos sa inadla sa buwas Merkules na. Gani. Sa Sabado. Dasig lang. Pero ngayon nga costume bakod. Lingo, daw da siya niguro ang ma-champion. Ay, preparado sa gali Mapasagot ka man, yung siya ni ma-champion? Ha? Mapasagot ka lang? Galing kayo doon ang alang ko. Bigay daw lagi kuya ka preparasyon. Alang taon to lang Sabado Daga, na kami ni mo? Kaya Triana, kami yung makulo, ikaw gano'n mo daog pang sao. Grabe, preparado siya gali. Oo. Mayo siya kay preparado sa ba? Importante, niya preparar ganyan nga to ng may isang panimalaya. Wow, sana all. Sana Nakaano na sa gali, nakatakos na sa gali. Katakos na gadi action dyan. Pabilib. Hindi na ginamapunggan nga. Baga mo sini may munong na lang tani kay Papang ni. Tapos nasa siya pa ba mga grand prize, ano man? Abaw! Sampat gidi no? Sana Hindi sa kaigo sa STL, do dre may igo gid sa? Pila daan kay STL, wala na igo. Diba siya ang grand prize, ay makadto wala. Di mo ginabas sa ganimang siling ka STL, sige taya lang Sana Grand prize mo. Gani. I-down na lang siya ng mga down lang. I-down na lang ang pick-up yung grand prize. Siya lang niya mapadayon, nunugulog. Okay lang na sir. Pwede naman. Ang iya ginaamar yung grand prize pick up daw? Grand prize daw ang amo ni Subong. Kahit kabalo kaya man ang natabo sa cellphone niya. Damo ni Subong ang target. Amo ng target nyo? Dapat, biskan hindi grand prize ang cellphone. Basta cellphone lang Oo, basta hindi grand prize, basta may ara. Kung Diba hindi, sa cellphone, sa yaya, magabatan sa? kung hindi sa kanya action sale, kung hindi sa makakuha sa grand prize, maisend ko ta si mga picture, ang balo mo nga prepara na sa gandaan sa kamo niyo. Kay para hindi na sa hindi maglangot buot ya. Dalon niya na sa sa venue. Ang balo mo pag hindi nyo ginpaghatag sa ako ng grand prize, ari nyo. Preparar mo na ka na kung hindi ka makakuha sa grand prize. Amo niyo, dalon mo sa venue. Ang Basta, ang mata. ano? Ang mata, may tsansa. Wala tsansa? Pero kung mga juice na ganit, dito ka sana. Sana Hosto.
Hosto, gina. Action Zale? Action dyan. Balikan na kayo gaya mo commercial ko, anay. Dahil ano ko lang akong obligasyon, standby ka da. Balik tayo magka-action, magkatapos gilamang sini. During this time of faith and family, may the true meaning of Christmas. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Action report. Action na Zila. Mga gabi sa luwa, please come in. Action dyan. Yes. Action dyan. Yan sa mga Bacolod City Public Plaza kung nga ito wala naman gid no maayos sa tawo diri kay si alas 10 naman no Action Zil, wait lang gid. Ga-echo ka. Ga-feedback. Target ang imo. Ga-monitor. Kaya ba tayo nga kay Guro nga lawagon ko yung ngalan? Oo, ito yung kamustahan sa bala. Nga kamusta ko sa dugay na kami kaniwala kakita ay 1 year na. Ayo di purma. Idlaw mo na sa simo? Naidlaw siguro sa akon, wala pa man 1 year Say boss, hindi makamukha kita na, kay wala ka man. Wala lang kuya sa stasyon, pero ara pa kuya. Ayo di purma. Wala ka man sa stasyon, kaya ano na lang ni Mangan?
Ano na lang, makitay kami sa Sabado, di kami na makitay. Dikto ginanamonosgahan kay preparado sa daan. Kitay kami pagka Sabado Namingawan na sa daan, gusto yan nakamakita. Ba, ano sa makusako-sakon? Di ba? Ayun ni Burma. Gusto yan agad ka makita, kaya daw pila istorya. Pate ka na sa Lunes na kami kakitay nga duwas dalom, may bit-bit pa sa kanil paho. Sana all. So, dadaan ka na. Sa kamok na sa patrol, kasadya sa inyo. Oh, nalingaw ka? Nalingaw ka? Hindi Hindi, ever since kid man niya, sadya kid man yung trabaho sa patrol mong makalilingaw kid man niya, makon mo, you will be able to meet a lot of people. Dra ko na natun, anong pagka, ano kuman mo kay Papa, ano? Sana all. Ang pag-ator-ator bla, Anyway, may gabi, dra ka sa station number 6, gili kay Sir Hindran. Si Sir Santillan, gapo ng hepe, no? Yes, ako dyan. Nagkapamati na sila sa may precision series. Oo, try mo bala visit amo ni Oras. Usually, ang ila direction zeal nga, ano ganyan live stream sa Facebook. Live stream na sa Action Radio, ilabi na ko sa Sir Hendran, abi ang kapatrol. Ang ilang police patrol ka, Action Radio, na wala na din halin. Pag-grade permit si Boss Brian. Okay. Boss Brian bo. Oo. Pero yung gabilan na, ba't mo siya man sa wang duty? Sa precision series, saya mo. Si Migo tayo na Salvacion. Siya na. Gani, ang bako gani, ambot ko ano sa mga Martes. Ay, usually, duty na. Oo. Siya ginagapamati, ginasaya, pero may... Why ni on tat nga pamati. Iya guro subong libot-libot. Gani. Wala ko sana, sila sa may area yon sa barangay 3 sila yung action dyan. Gani, man. Ako na rin sa may dalan na Lacson man. No? So, kita daw, may time man nga kita na, kita sumalangay man action dyan. Kaya wala ko sila pahimunong ged, nagarundal. Yaman sila garundal, man sila patrol, no? Ang kapulisan, nandri sa may bahay niya sa police station 2. Hagati, kita sa area, nagsabunya sa Central Market, man action dyan. Oh, actually, may pamangkot lang ko. Ang sa may plaza, dablang baligya. Amo ni Oras, bukas pa. Paglabay nyo. Bukas pa dyan, ang mga bazaar. Oo. Bukas pa sila sa buong gabi. Yung mga pamantao, no, nga nagalag ka, nagainagi, nagakinaon. Okay. Kaya nga street food, so abri pa sila mo ni Oras. Taga 11 sila, isa, na nga ano nito ba? Nakasirado. No, nagkakasirado na ako ng utok. 11 p.m. kapanira na sila. Temprano pa na sa pagkagaman. Gina-mention ta lang na para hindi malipat at mga kakson kung kapangita ka mo gani isang balaklan yung regalo. Di ba? Pwede ka man nakalagaw, basi bulubahado pa man Gusto niya magregalo ka dyan, pwede ka man isa pa na perdigid. Sana all. Advance Merry Christmas Action Z. Tandaan mo sa Sabado. Dulan mo gikin yung dulan. Sokton lagi ka. Sana all. Sokton lagi ka. Hindi mo paguluduhan. Ang ginauna-unahan mo ko na Advance Merry Christmas na si mo. Dulan mo gid ko pag hindi mo ko gidulan, soktan na kita nga daw. Ito na itong angpaw. Ay, kalain sana all. Angpaw ang face mask, okay. Sige. Kagati action dyan so far, naman din nung kagamatawhay man subong, gabi ang aton diri nga mga dalanon kag area sa may syudad sang Bacolod. May na ang latest update nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat din sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time na just 20 na. Mayan kami dara kay Kapitan Ricky Mijares, nagapangagad na naman sa Kaon Balot. Kada pangagad ni Kaon Balot ang timing lang on board ta. Advance Merry Christmas dira sa imo to. Why gid na? Sana all. Action Radio Philippine Standard Time na just 21 na. This time, Action, i-check na yung mga reports sa aton mga Action correspondent. Action yan, marunahon ko lang si Action Roger para pagbalik ta commercial si Action Nelson na lang. Check na ito na unang report ni Action Roger Gutib, gika naman sa 2nd District sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon,
para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger sa report, please kamin. Yes, action dyan. Maayong gabi kag maayong gabi sa aton mga ka-aksyon. Na tapos-tapos yung action dyan ang trabaho sa kapulisan kabahin sining suspect sa himulos kag pagpatay o kung pagpatay kag pagpanghimulos kay man suno sa iya patay na sa ginimuslan niya ang ining 16 anyos nga estudyante kaga na file sa iya ang kaso nga murder kay ina ti suno pa sa kay Police Lieutenant Colonel Julian Lispi mahimo nga ipasaka pagid ang kaso nga paghimulos kung matapos na nga magwa ang resulta sang autopsy nga gipatigayon man kay ina sang Soko halin mismo sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo o sa pagmamuno ni Dr. Wes Edkela kag kung makakuha na sa result ang kapulisan kag positive ni tungod kay hindi na makita sa medical legal examination sa City Health kung bala ini ang 16 anyos yung biktima ang naimuslan bangod kay bloated na sa makita no sa suba ang bangkay ang isa na lang gid makadetermine sini amo ang autopsy result abi sang autopsy kay patigayon kay ina o mismo sa funeral sa diin aya ang araang bangkay sang biktima. So sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Julian Lispi ang kaso nga murder mabugat na inisakson dyan nga kaso nga napasaka pero tungod kay nakita dito nga na wala na sa mga panapton ang biktima sang ini ang makita na sulod sa sako ng doktor sa suba bukiringon nga may ara nga rape kag may pag-ako gid man sa suspect sa man interview nga gin rape niya pero suno sa iya patay na sang iya sining gin rape o ang biktima. So sunod sa kay Lieutenant Colonel Julian Lispi nga ini ang solved na kaso bisan pa matuod nga timayara pasla idugang pang kaso nagadepende sa resulta sang autopsy action dyan. Sa pila man naton ka mga balita sa kasunod sa gyapon sang Cadiz sa padayon ang pag-serve sang warrant of arrest sa mga may nakapinding warrant of arrest bala kag isa diri gidakop may kaso ini siya nga qualified theft kag gidakop diri sa may bahin sang Gostilo Boulevard Barangay Zone 1 mga alas 3 pasadong takna sang hapon kahapon ini action dyan actually nga operation sa police nga gindakop ini si Hazel Bantilio Villaganas babayi no 35 anyos sa edad kag may bana residente sang sitio Santo Niño sa Purok Lumba Barangay Zone 4 siyudad sang Cadiz kag kaso nga qualified theft nga gin issue sang RTC Branch 60 warrant of arrest permado ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang presiding judge ng RTC Branch 16 nakapit sa December 12 2022 mismo. Kahapon nga adlaw nagwa ang warrant gin-serve gilayon 30,000 pesos ang piyansa para sa iya ni temporaryo nga kayluwayan. Arestado pagid ang isa ka persona man mga alas 4 pasadon takbo sa hapon kahapon ini si Vicente Mangayon Disuyo 54 anyos sa edad kag residente iya sa Purok Mainos Wagon Barangay Babini siyudad sang Cadiz ang report nga ini siya ang nagapangatubang iya sang kaso sang Republic Act 9287 o kon ang pagsugal so an act increasing the penalties for illegal number games amending a certain provision of PD 1602 and for other purposes Republic Act 9287 Section 2 ginisyo man sa RTC Branch 60 sining warrant of arrest kag permado gyapon ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea
nga nakapetsa man Disyembre 12 tuig 2022, 60,000 ka pesos niya. Ang iya siningapian sa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Ina-check nato ng syudad sa Sagay kay may gidakop kay nato sa may barangay Malubon pero wala pa kuha kita sa spot report action dyan. Pero sige lang kay ni malang nga gabi-gabi sige na process pa nila. Amo na nga daw hindi pa kita makakuha sa kompleto kay taliwanted person man to. Aw sini nga gabi diri sa may syudad sa Sagay ato na buwas iga follow up agod nga makuha tang kompleto man nga detalye action dyan. Report kay Kandari sa may norte nga may sa probinsya sa Negros Occidental siningi daw mga bulubog naman nga timpo karon sa amon diri nga panahon pero wala man magtupa ang ulan. Para sa Action Night Patrol ni Section Roger Gutib ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat din sa report ni Action Roger Gutib, gikan naman sa 2nd District sa Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time nas 27 na. Magabalik pa Action Night Patrol pagbalik naton ang iban pang mga report mga ka-action. Standby! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Walang sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na compose na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-titikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong to atugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio.
radyo nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisilin ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Sa mga report ni Aksyon Nelson Pateño, dali kita sa recap naman sa resulta sa STL. Aton nga first draw mga ka-aksyon sa legal nga STL ang mamaswerte nga numero 23 kag 21 sa rewa 23-21. Sa second draw naton mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero 10 kag 8 sa liwa 10-8. Third draw naton mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero 24 kag 23 sa liwa 24-23. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio Provinciano, timeless just 32 na. This time, check na naman mga ka-aksyon. Ang report na ni Aksyon Nelson Pateño, gikan naman sa Northern Negros. Kaya kayo sunod man nato ng report ni Aksyon na VJ Apasible, gikan naman sa 5th District ng Negros Occidental. Pero antes naman tanan, good evening lang kay Sir Milili Oligo, nagapurok-urok na monitor sa Aksyon Night Patrol Program. Sir Luvic de la Luna, good evening Aksyon dyan, ara lang sila kung nagapurok-urok sa attendance. Alin kay Pato, kay Ruby de la Luna, sang Barangay 30. Thank you, Git. No? Sir Pablito Benedicto, good evening dira sa imo. Sir Jose Froilan, good evening, monitoring on air. Araman si Ma'am Corns Gariando, mayad nga gabi dira sa imo, ma'am. Sir Angel Recoperto, watching from Woodside 1, Barangay Elihis. Salamat gid sa pag-greet sa iyak ko nga Iloy. Kay Head Recoperto, siyang sister nga si Riza Recoperto Storch, nga ara sa mga Storch sa Sacramento, California. Anyway, happy birthday lang kay Mrs. Rowena Maider, ang amon cluster head sa Communication and Languages Department dara sa UNOR grades 11 and 12. This time, yari ng report ni Aksyon Nelson Pateño sa 1st District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Nelson sa report. Mayang gabi. Yes, Aksyon dyan. Mayang gabi man. Mayang gabi, second day round. Ug na taliwat nga duwa. Oo, mugani. Ate, hindi ka nidlawon sa akon kay kada gabi ka Turiana ita. Di, permentia. Ay, naglain pa doon bro na Aksyon Eric doon na anad ka. Sana Do namiyan ka. doon na wili ka haw. Sige kay magsige man ko ano ah. Sige ano? Magsige man ko puway. Busy abi. Busy. Oo. Gid. And anyway, buwas, ara na sa buwas, no? Oo. Si Aksyon Eric, ara na buwas mabalik. Monday, actually Tuesday day off yun man iya. Oo, Amo na mugani. ako gapungko. Pero buwas ara sa buwas ha. Monday may importante sa katuan. Ang lain naman buwas, siya naman buwas ang ara, ako na naman ang wala. Sana Ara man Japon hapon ah. Waay ko anay, siya lang anay buwas. Apaway ka na. May importante lang kung Ikaw naman. Ako naman anay. Sige. Amba ko na timingan man ha. Amo nang take go lang ng go. Mugani man. Sana Wala na mo weather mo lang na. Oo, weather lang na. Ano ka balok ka December? Basta December ba? Aba, ito kadamo ka guro booking. Hindi man booking, ano? Oo. may mga obligasyon. Correct. Pasensya gani bla sa mga ano nga hindi kisa Aksyon Nelson, di ba kung sako kasi hindi patanga mag-reply. Oo, mugani. Tapos ikaw pang basulan na dula ka na gisapaksakon. Gani man, pero hindi agendihan, may sindihan ang nilabas sa December gani. Pero tingin nakasako, no? Oo, sunod ini nga si ni Mana, kag sunod nga si Mana daw kabisigid. Oo, daw hindi gid mapunggan ang mga imbitasyon bla. Gani. Yan, wala Ikaw daw. to ganito naligad ara ka man sa may kabangkalan. Amo gani.
Oo, hindi maimo na lang pilion kung diin ka makadto do mauya ka man magambal nga ti pasensya gid. Gani ka baro ka kita nga mga tao labi na sa media do ka budlay sa tumang hindi ano. Oo. Do na intindihan mo lang nga imbitasyon do dako kini nga dungog kag bagal. Kay kung imbitahon ka something na nga ara ka sa puso ay aba. Sana nasa puso sa puso lamang. Do mayo nga mga tirada mo. Bong medyo mabisi gid man ang mga first district kay manti kay na nagasugod na aksyon diyan ang road closure sang East Avenue fronting sa City Hall sang San Carlos bla. Kay na alas 8 ginasira ng ang dalan. Okay. Kag ang corner FC Ledesma Avenue ini ang sa to kay man ang fronting sang City Hall na corner na siya kag usually dira ginaimo ang stage bala sa mga programa. So ang tinutuyo sang pagsira aksyon diyan gikan kinalas 8 magalawig ini tubtob Disyembre 17. Ang pagsira sang dalan so medyo hindi magyanda sa aton sini nga mga motorista dito gid sa lagi sa may main highway kay ang rason kay mag-set up sang stage para sa ila sini Christmas party. Grabe nga Christmas party mo. Grabe nga Christmas party na. 30 na sa 17. Aba, perti kinaglagi ba yun na yung Christmas party sa semana? Bilog nga dalan sarado. Bilog nga dalan sarado. Tingnan sunod na barangay. Bitaw guay na to bilog nga syudad na sa ulihi. Oo. Ay anyway, jutay gid na nadagagi kay man ti City Hall na dadapit no. Mo lang nang tinutuyo sa na aksyon diyan. Ti mabalik naman na sa normal sa maabot nga Disyembre 18 kay actually 8 AM hasta 4 AM lang ng damo ang closure ti bilog nga gabi pero konti kon adlaw ti sirado gina action diyan. So lantaon ta kada bongga gini ang Christmas party sa San Carlos siguro sa masunod nga mga inadlaw. Diri sa may Banwa sang Calatrava aton gina follow up kay na si Miss Agnes Rollo ang election officer nato diri sa may Banwa sang Calatrava ginapamangkot naton siya kung kamusta na ang ikaduhang adlaw sang voters registration. Maayo man kay sa sulod sang duha ka adlaw mayara 7 ka tawo nagparehistro. Ti suno iya dugay pa man ni son January 31 pa man ni humahuman ang registration ti sa sulod sang duha ka adlaw ang Calatrava so far may bag-o nga nagparehistro 7 ka bilog. Sa iban nga balita may serbisyo karaban man nga ginapatigayon ang local government unit sa Calatrava upod ang mga local kag national nga ahensya sa may barangay Makasilaw. Action dyan, distribution sa mga gift packs kag subong man pag-demonstrate sang pila ka mga firefighting skills sang Bureau of Fire sa may amuyang mga estudyante nga nagtalambong sa pagtililipon sa may barangay Makasilaw upod mga opisyal sang barangay action dyan. Kag pila ka mga pagpanagtag man sang mga gifax sa mga residente sa nagtalambong sa among barangay. So far medyo malinga matawhay, malinong kag medyo mabugnaw ang panahon karon diri sa nauna nga distrito sang Negros Occidental. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon yun Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Pateño. Gikan naman sa 1st District sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time nas 10:40 na. Sa aton nga pagbalik ang resulta na sang Lotto, ang report ni Aksyon VJ Apasible, kag report ni Aksyon Zil Minaldo diri sa gapon sa Aksyon Night Patrol. Standby! Kidney problems ba? O di kaya diabetes, hypertension, o baka naman heart problems? Hoy, Pang, to kalala na sa ubong mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na?
Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang Just 42 na, babalik diri sa Action Night Patrol Program. This time diri naman kita maka-aksyon sa resulta naman sang Lotto. Una naton Lotto 642 na may jackpot prize nga 18.7 million pesos. To be exact, 18,785,433 pesos and 80 centavos. Aton yung winning combination sa 642. Mga maswerte nga numero 3, 33, 34, 2, 30, kag 31. Suliton ko winning combination 3, 33, 34, 2, 30, kag 31. Ina para sa Lotto 642. Super Lotto naman kita 649. Aton nga jackpot prize yara sa 15.8 million pesos. 15,849,000 pesos mga kaaksyon nga may winning combination 34, 13, 22, 6, 26, 27 kag 38. Suliton ko 649 ang winning combination naton 34, 13, 22, 26, 27 kag 38. Ato naman mga kaaksyon, Ultra Lotto 658 na may jackpot prize nga 393,783,038 pesos and 20 centavos o kung 393.7 million pesos na may winning combination 29, 13, 28, 8, 1 kag 56. Sulitin ko sa 658 Ultra Lotto ang winning combination 29, 29, 13, 28, 8, 1 kag 56. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, nas 10:44 na. This time, check na naman ang report ni Action VJ Apasible. Gikan naman mga kaaksyon sa 5th District sa Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action VJ sa report, please come in. Mayong gabi aksyon dyan, kag sa aton sa mga ka-aksyon nga pamati, no, diri sa aton sa pagpanganagan sa siniya nga gabi. So, aksyon dyan, sa balita nga aton sa karon madulong, arestado ang isa ka street-level individual sa isa ka bypass operation sang Hinigaran PNP tag dalas 4 kainas ang hapon, December 13 sa may Zamora Street. Sakop ini sang Barangay 3 sa Banwasang Hinigaran. Ginkilala ang suspect sa kay Edison Paguntanan, 37 anyos, kag residente naman sang nasambit nga lugar. Ginkasa ang ining operasyon batok sa kay Paguntalan sa pamuno ni Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinigaran PNP sa dinagresulta ini sa pagkadakop sa nasambit nga suspect. Na-recover sa mga operatiba gikan sa kontrol ni Paguntalan ang 5 tanan ka mga sachet nga nagaunod sa ginapatihan Cebu. Lakip na diri ang isa iya ka buy-bust item. Lakip man sa mga nakuha sang mga kapulisan amo ang 500 pesos nga buy-bust money kag 220 pesos nga cash.
nagabugat sa punto 585 gramos ang ginapatihan shabu nga nakuha sang kapulisan gikan sa suspect kag ini ang nagabalor 3,978 pesos. Sa karon ining si paguntalan ang yara sa bahin sang Hinigaran PNP Custodial Facility kag nakatalana nga mga pangatubang sa kaso angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165 o kuning Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Sa in-action dyan, gina-interview naton si Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinigaran PNP may angot siya kagaya sa dinggit pahayag sang hepe nga ining suspect na dakpan niya sa bypass nila kaina is isa ni siya sa mga ginatuad sang mga anay nga mga nagkadakpan man sang Hinigaran PNP sa ilang mga previous operations. So meaning, ining suspect action dyan, isa ni siya sa mga gin-disclose, no? Sang iyaman nga mga kaupod sa patag sang illegal nga droga. So suno sa kay Batadhay as of now, no, madamo sila sa may ginamonitor sa karon nga mga nagkalain-lain nga mga persona nga involvado sa illegal nga droga sa may banwa sang Hinigaran. Kimantigin pahayag ni Major Batadhay nga humalin sang nagpungko siya bilang hepe sang Hinigaran PNP. Padayon ang ilang sila nga pagmonitor sa pilag ka mga drug personalities sa may banwa sang Hinigaran. Kaya man di ko madumduman, kapila naman ni naton ma-report nga ang mga nagkakaladakpan ni subong aksyon dyan is amo ni sila ang mga ginapang sugid nga mga pangalan sa mga nagkaladakpan na una sang sa ila. Yari ang aton sa nga interview sa kay Police Major Clifford Batadhay. Bala sir, nagkandak mo sa bypass operation. Sir, for how long yun sir nagin-monitor ining suspect naton? Actually, pag-abot ko, dinamo lang kita nga ginapang-monitor. Connect pa lang one ito. Siyempre, sa aton kada accomplish ang isang operation, may mga ano na sila, may mga ginapang hatag pa lang ng mga ngalan. Kung sino pag ang na-connect man sa iba. Hindi, amo na sa sono sa aton mga operatives natin at confirm nila ang mga galat. So tanana sila monitor natin para nga ang proseso para mapag-clear natin yung kasing nagagat sa truck. So meaning sir, ining mga gakadakpan sir, sila ni sir ang mga ginapang sugid sir sa mga prior na nadakpan nyo sir? Yung kanya magiging tato nila parang ma-confirm gate niya. Nabatian ang kabahin gidlang aksyon dyan sa aton siling interview sa hepe sang Hinigaran PNP. So far, matulutaw haymana ang area sang 5th District sa Siniya nga mga trion. Balita nagikan sa banwa sang Hinigaran. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon VJ Apasible. Gikan naman sa 5th District sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas just 49 na. Mayang gabi dira kay Ma'am Lilia Taton. Stay safe always. God bless dira kay Nanay Lilia kuno. Talurong Analisa, good evening. May lang nga pagporok-urok dira pamati. Ma'am Evelyn Sinaon, good evening Action John. Monitor sila ko rin na Nanay Evangeline. Ma'am Lani Hulagay, Bebing Artus, Richard Cagnering Peruelo ay nagaporok-urok gid sa Purok Gaysano Barangay Alihisa. Naga-monitor gid sa balay nila si Sir Alex Montesa ho. Sa Transistor gid kag FB Live. Puwerte gid si Sir Alex. Ma'am Gemma Taguan, mayad nga gabi dira sa imo. Sir Carlo Cayuna, sa kayo na family dira kag sa Bugos nga banwa sang Isabela. Mayang gabi dira sa inyo tanan, mga kasimanwa namon sa Isabela. Donald Cabasag, good evening, nag-monitor sila ko ng pod kay Mrs. Ya nga si Leia Cabasag. Ma'am Inday Blasa, hindi man nagpaulihi, ara man nag-monitor gid, paurok-urok.
Ma'am Sally Auke de Sousa. Action dyan, good evening. Watch him kuno from Some Village. Idol! Nauli si idol ko, Sir Hendran sa station number 6. Advance Merry Christmas. Pero nakingagaw kagigapon sila. Ma'am Jocelyn Valahadya, naga-monitor sila sa itong programa sa FB Live. Ay, 39, binakuno ka tuwing nga wala sa puli-puli, sa makulod. Actually, adyo pang pa-umpaw ya kuno sa iyang kasubo. Oto dyan si John Arnold Ofelino Espanyola Jr. Mayang gabi ko na bali Ma'am Jocelyn Balahadya. Sir Sherwin Hugos, nagapamati gid sa Morena Esconde sa Rasya sa Barangay Sibukawan. Sabay laman ni Sir Ronnie Puniga, mayang gabi from Dumaguete. Araman si Ma'am Homa Lumina, Sir Ma'am Cecil Bekbek, si Mrs. Emma Francisco sa Hacienda Carmen Binubuhan, naga-monitor man si Sally Magwad, Bebot Elisa Beliasa, Cristina Magantay, kag si Fernando Jaime, sige Purok-Uroka. Arlon John, good evening sa radyo ka mamati sila kuno sa radyo ho. Sa Barangay Taloka, tamyaw lang ang iyamang hod, si Agot kag si Manong. Sige, this time i-check na naman ang balik report ni Akson na Zil Minardo sa patrol. Balon to naman ka-Akson na detalye sa mga balita ngayon na tipon siniginamang gabi. And our last and final stretch sa atong presentation diri mga ka-Akson sa Akson Night Patrol Program. Ano yung mga balita na tipo ng Akson Zil Minardo sa patrol, i-check ta. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Zil sa report, please come in. Action dyan, again pahayag ni Senior Fire Officer 3 Yulo Hoyo Patriarca, Acting Municipal Fire Marshal ng Castellana Fire Station. Nagdilayon sila nga nagresponde sa nasunugan sa barangay mga Nuevanuas ng Castellana matapos makabaton sang tawag mga takna alas 3:42 sang kagina sang kaagahon. Apang pag-abot nila sa lugar, natupok na ang 6 kabalay nga nagaikit-ikit kag himo sa light materials. Suno kay Patriarca, sa inisyal nga pagpangusis sang BFP La Castellana, ang kalayo ang gikan sa balay ni Gemma Sumiliano, apang bata lang sini ang temporaryo nga nagapuyo, kag wala man ini sang tion nga nagluntad sang sunog bangod nagpadulong ini sa ubra mga alas 2 sang kaagahon. Sa inisyal nga investigasyon, ginatan-aw nga bangod sa sigarilyo kag kuryente ang gintunaan sang sunog. Samtang nagapadayon pa sa karon ng pagpangusis sang BFP La Castellana sa balor sang halit nga gintugas sang sunog. Balita gikan sa patrol, inis Action Zil Minardo, una sa balita ng Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Action Radio, Philippine Standard Time, das 10:54 na. Mayang gabi dara kay Sir Alex Montesa sa liwat, naga-monitor gid mga ka-Aksyon sa mga gabi sa tuman nga pagpangalagad. Good night, ka. Salamat gid mga ka-Aksyon sa total maukod nga matag palamanti nga nagupod sa aton nga pagpangalagad diri man sa Action Night Patrol Program sa mga gabi. Today is Tuesday, December 13, 2022. Mga ka-Aksyon, 12 days na lang antes pa man ang adlaw sang Pasko. 19 days na lang antes ang 2023. Salamat sa ito naman nga Patrol 2 Navarra Patrol. With Action Zil Minardo, back-to-back dira kay Aksyon na Papang Nixon Tahom. Ato naman nga News Center, pang Martes nga edisyon, Aksyon and Defensor Lisay. Salamat sa ito mga Aksyon Correspondents, Aksyon Nelson Pateño, Aksyon Roger Gutib, Aksyon VJ Apasible. Harapan mga ka-Aksyon, si Aksyon Aksyon Roger, no? Doon nalipat pa ko.
Salamat man sa aton diri nga mga technical support. Aksonel Marmadera, kakakson JM Biking. Mga kakson, sa ngalan sa inyo regular nga anchorman sa sining nga palatuntunan, Akson Eric Magbanwa. Nagapasalamat kita sa inyo man nga pagpakig-upo diri man sa aton nga pagpangalagad. Diri man sa inyo nga palatuntunan Akson Night Patrol Program. Lunes, Tub, Sabado. Ako naman ang inyo alagad sa kanginan, Akson Jan Diaz. Nagapasalamat gid sa inyo tanan hindi lamang sa pagpag-iupo diri sa Akson Night Patrol, bisan sa bilog naman nga mga programa sa Akson Radio Bacolod. Saan ba ibuwas mga ka-Akson sa pag-sign on sa Akson Radio sa Akson Reports first edition o kung first portion with Akson Fred Salanga. Una sa balita, una sa Akson sa Bacolod, Akson Radio. Akson Radio!